puwerte ang hitabo subong sang political kuanaton na process sa Pilipinas, attorney, puwerte sa pagasadya. Way pa kaumpisa ang kampanya sa national pero nagaginuwa na ang medyo mabulubugat nga mga hitabo karon sa palibot attorney. Una, anong imo sining pananawan attorney una sa ginhimo ni Commissioner Rowena Guanzon? Una dalin pa action prize sang 1935 nga una gid nga eleksyon no, Chinpo pa nila ni Quezon. Tubtob subong amo ning pinaka masadya kag pinaka-controversial, no? Pinaka-controversial. Tungod sa magligad to, if you will recall, may Chinpo pa yang mag-file ka, dason ipa-disqualify ka, o damo lang sang balik proseso. May Chinpo pa yang pwede ka maka-withdraw sa una, why na mo? So ini siya subong, pero ini ka sadya, because si Commissioner Guanzon, why pa magwa ang desisyon niya sa first division. Naguna na siya nga daan niya. She announced publicly nga ang siguro ang buto niya for disqualification. Normally, action bray, kung magdesisyon ang isa ka division, ulaton mo gina siya anay. Nag-deliberate lang ka muna yung mga commissioners and then you wait for magwa ang desisyon. Iniya medyo ini jutay kay normally siyempre dapat hindi mo pag-ipahibalo sa public nga kung anong buto mo nga you are for the disqualification, otherwise gina-preempt mo ya ang desisyon o ang opinion niya sa upod mo man nga mga commissioners. Kag ang paghimo sang desisyon ang ponente amon siya nagapen, no? Ang nagapen sang desisyon amon masulat amon siya nato nga ponente. Hindi iya si Commissioner Guanzon niya ang maghimo sang desisyon. Ang natabo sinada kumo nga nakita iya nga there is a delay sa pagpagwa kay ti ma-retire na sila sa dos na sa Wednesday na nga next week. Tapos why pa sila makahimo sang desisyon. Di matabo sina kung hindi ka makapagwa sang imo desisyon. Ang matabo sinada nga pag-retire nila, duha man sila o tatlo sa February 2. Why na sang commissioners nga mag-resolve sang motion for reconsideration? Because you expect nga kung ma-pierde, ma-disqualify si Bongbong Marcos, ma-file motion for recon. Kung hindi naman siya ma-disqualify, ato ang nag-file sang petition for disqualification, sila naman ang mahimo sang motion for reconsideration. Kaya ang matabo sinada, kung mo ang motion for reconsideration, gina-file mo na 5 days after ma-receive mo, by the time nga mag-receive mo sang decision, naka-retire na ang duha o tatlo dira ka commissioners. Nakibalo naman ka action bray nga kung mag-retire ang presidente among ma-appoint sa ila, kag kung mag-appoint ang presidente, ang matabo sinada karon nga islan ni ang nag-retire. Kung nag-islan mo ang nag-retire, tanan nga commissioners karon iya na appointees ni Presidente Gong. So kung iya tanan ang anom o pito dira ka commissioners, what do you expect from the decision? Siyempre kung ano ang huyop sang Malacañang, ang laban-laban sinada nga pasundan naman na sa mga commissioners because whether we like it or not, bisan ano pa nato nga siling, under the Constitution, independent na iya body ang COMELEC, still, these are human beings nga mga nagapungko dira nga mga commissioners. Hindi man na sila kung ano pa, no? They can be influenced, of course. Natural lang yun na ya. Kagkaroon na matabo sinada, in all likelihood, kung mo nga ma-influence na ang Malacañang, kung anong sinya sa Malacañang, sundo na iban sang mga commissioners dira. So, ang sadya sini, because nga, Lunes, ipagwa na ni Commissioner Guanzon, kung sino to ang nag-influence sa kay Aimee Ferolino, nga ang ponente, nga kung ano ang huyop sang isa ni senador, di mabalanta na sa Lunes. Pero ang pamangkot, action bray, kung bala ang ginimo ni Commissioner Guanzon, ustuman. Yes, amo nang ako. Kung tanawon mo medyo may jutay da nga it borders on
ginatawag etiquette bala, no? Naga-border ina subong kung bala gusto ginimo ya kung hindi. Sa iban nga side mambal ti way pagani makagwa ang bilog na resulta decision sang division iti di aka sa body. Di do not act individually. Kundi kung tatlo na sila kabilog, magduha isa boto bisan pa magambal si Commissioner Guanzon na she is for disqualification. Kung ang duha yan masiling i-dismiss siya, siyempre, 2 against 1, madaugin na ang kampo ni Bongbong Marcos. Ugaling, kaya masadya sini nga way pagani tumabalaan kung ano to, ang decision sa first division, na-preempt na, it's because nagpagwa na siya publicly kung anong iyang abuto. Okay. So, balantayan, ini action by medyo masibod daw. Pero ti attorney ang ginpagwa niyang iya man lang side nga vote mo. Wala man gindala ang upod pa nga iban. So hindi pagid naton mahambal kung ano gitong pinaka final decision as gin-mention mo kay nasang body ano? Wala ba makagawa of course ang decision. Pero the fact na ginhambal mo na nga daan, gina-preempt mo na ang imo upod man. Yan, nagpagwa na ito isa ko upod yung for disqualification siya. Yan, ang imo ang gusto ni man. Meaning, to me daw, something's wrong sa sinadira nga punto. Kaya normally, you have to respect sang division mo. Kaya nag-aaka mo as a division, you do not act individually. Kaya kung mag-amo na karon, halimbawa, justice sa Supreme Court, kamo na nga 15. Ang 5 sa inyo o 10 sa inyo, mambal na daan. Amo ning ako niya nga buto. Pero wala pa magwa ang decision sang bilong nga Korte Suprema. Hindi ba yan na karon balik awot? Meaning, I understand nga dira mismo kumilik daw chaotic ang sitwasyon subong because ining natabo nga mo ni because normally wala mo man announce publicly mo because action by common sense will tell you. Halimbawa, kung amoy na ang daw okay lang na magpagwa ka, di matabo sinakaroon niya ang Justice Supreme Court o ang Court of Appeals na, way pa ya makapagwa sang decision, mauna ka dadambal. Precisely, may ginatawag gag order. Ini ang gag order, if you will, para maintindihan sang tanan. Magkuhan ng kumilik, ma-decision siya pagkay kay Bongbong Marcos. Kami nga mga lawyers are not allowed na ma-discuss ang merits ang sining nga kaso kay tungod nga hindi pwede. You might be influencing already the decision of the court or of the COMELEC. That's why sila mismong COMELEC naghimo na gag order na hindi pwede mo na ma-deliberate publicly. Especially kung ang mga abogado nga nag-discuss kilala sa Bilog Pilipinas because that will of course that will influence already the opinion or opinions of some of the COMELEC commissioners. Kiniya medyo panpain siya, medyo tayo nga balikawot. Kaya tungod nga way pa gani kagwa ang decision bilog division naguna ka na dira. Something is wrong. Pag-intindi ko diri si Commissioner Guanzon may kung hindi siya pagpagwa subong may ginakadlokan gini siya nga kung wala ni sila among gini magkalahinabo unahan ko na lang ni insakto man attorney. Ate, that's why galing problema sinada nagapakita ka na nga daan sa imo biases mo. Pakita ka na nga preempt nga somebody is influencing Aimee Tirolino nga may senador dira nga wala man siya mag-mention na laki o bayi man. Pero maka mauna-una na kung sino ako uya mo kumambal pero pakot ko na ya. Kung sino na senador nga may influence niya dira. Hindi siya ko na makontak subong si Aimee di makontak na gadra dulang sila number niya. Pero si Attorney George Briones sang General Counsel Partido Pilipinas or Federal Pilipinas nagpalayag attorney nga pwede i-disbar kag dulaon ang tanan nga mga retirement benefits ni Guanzon pating pensyon niya attorney. That is why ang siling ko it borders on ginatawag balang balukar kami nga mga lawyers may ginatanaw man kami sa rules mo may ang Korte Suprema naghimo man sina nga mga kanon sa para mga lawyers agud mag-guide o mag-regulate man sa amon nga law practice. Meaning may mga guidelines ba da like mga immorality,
ang mga kasubong sina, graft and corruption. Ini karon ang pamangkot kun bala ang buyag-yag ni Commissioner Guanzon publicly naman yung buto ya borders on unethical bla kung ethical ini o kung unethical. Kung maghambal ang Korte Suprema na what she did was unethical, it is possible nga mahimo sa penalidad ang Korte Suprema. Usually gambal sa i-admonish siya ka. I-admonish meaning ginadisiplina ya ka, kung sa kanpa ginahambalan ka, hindi ka na magliwat ha, that's admonition. Ikadwa nga penalidad, action bribe, ang laban suspension. No? You'll be suspended maybe for 30 days, for 6 months, 1 year. Depende na sa gravity sa nakita sang Korte Suprema kung bala ang aktasyon ni Commissioner Guanzon na tuon sa very unethical nga for a lawyer na maghimo sina especially for a commissioner. Although under the Constitution, actually, action by independent body na siya. No, the executive or legislative branch of our government makadikta sinada because independent siya. That's why ma-remove mo lang gani ang isa commissioner via impeachment. Balikan ta si Attorney Jomax Ortiz mga kaksyon. Kaya diri naton mahangpan pagid sang tulid kung anong kalinabo karon sa aton sining komisyon, mga komisyoner naton diha sa Comelec dito sa Metro Manila. Attorney, balik si Attorney. Ang commissioner, hindi mo laglaw na sila ma-remove because they can only be removed via impeachment. So ang guaya, ang iyang independence, pwede kadako. So siguro base na lang si Commissioner Guanzon, she thought all the while na she is that independent na daw wailabot iyang executive kag legislative branch of our government. But she must remember nga she's a lawyer. Kay kung lawyer ka, action by, ang Korte Suprema, nagakwan sinaya sa imo, may mga guidelines niya for us lawyers na gina-follow nga kung ang ginahimo bla na tuon sa ethical standards nga gina-require sa Korte Suprema o kung wala. Once maglapaw ka da, ang penalidad mo na is either suspension or disbarment. Or sometimes, kung daw gagamay man lang, admonition. Okay? Pero normally, ang normal sina is suspension. So ang penalidad mo sina varies, depende sa kung ano ka bugat, no? That's why may ara dira nga 1 month suspension, may ara dira lawyers nga gina-suspend for 6 months, may ara 1 year, may ara nga ni 2 years. Or kung nakita sa Korte Suprema, ano man tuman, daw hindi na niya muna, disbarred ka. You cannot in more practice. You cannot even practice. That's why nabatian ko may nag-isang misyonan ang ambal ko ni Commissioner Guanzon. Kasi kung madisbar ko, mananom tatubo eh. Pero, knowing Commissioner Guanzon, na siya, feisty na siya. She's that strong and strong-willed na iya si Commissioner Guanzon. Kung sa Pabla, sa away, taga-Negros na iya, matilaw na iya, kung na muna. Kasi mga angkat sa debate, kung galing, brad yaman sa fraternity, si Atty. Briones, nagpaiway na lang for delikadisa. Action right. Sige. Dili lang ko na hasta attorney, no? Damo pagikutay pamangkot lingkong oras ko do ginalagas ko lang. But anyways, thank you gid attorney sa pag-discuss kag pagpaintindi sa amon kag sa aton sini nga mga listeners regarding sini. Mabuhay ka attorney, mayong gabi. God bless. So mayong gabi kag sa tanan. Salamat. Action firing line. Okay, imagine mo na sang nagliligad pa